Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Tres minutos nakaligas sa tag ng alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mayong hapon naman Bacolod kag Pilipinas ko tumalabutan sang signal sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Yari kita sa katapusan. Yari kita sa kinatuwag the end sang bulan sang Mayo. Ang guwa sa ni Babay Mayo, Hinohonyo. Naga-goodbye na kita sa ika-5 bulan sa tuwig 2021. Kag maga-welcome naman sa ika-6 bulan sa tuwig 2021. Yari kita sa pizza 31 na sa bulan sa Mayo, May 31, 2021. Maga-umpisa naman ang pagatraka sa Hunyo buwas nga adlaw. Ang Hunyo amoning tunga-tunga sa tuwig. Upod yada makaaksyon ang bulan sang Hulyo. Kabanti, ika-6 ang Hunyo, ika-7 ang Hulyo. Yara sila sa tunga-tunga agad sang bilog nga tuig makaaksyon. Action Reports After Edition inyo kaaksyon, aksyon. Marlon Hirabaya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Sa ilawante, sige na ang ato sa mga Pangulong dinalan sa bahin sang balita lokal. Una-hunta ang good news mga kaaksyon sa aton diri sa Bacolod. Ang hospital, isa ini sang pinaka-importante sa buong nagapangatubang sang krisis. Ang kalibutan, ang Pilipinas, ang Bacolod. Dara sang COVID-19 nga pandemya. Ang ining hospital, isa ini sang ginakabugan sadto sang pila ka mga politiko kag mga tawo diri sa Bacolod. Ang ibang ginasuyaan ang pila ka mga opisyal kag ginapamangkot kun nga ang Bacolod wala sang kaugalingon nga hospital sang gobyerno. Nagasalig lang kuno sa Dunya Corazon Locsin, Bontilebano Memorial Regional Hospital na hindi iya sang syudad kundi na paidalom sa regional nga taladapan. Ugaling nahamtang lamang diri sa Bacolod City mga kaaksyon ang kalabanan nga mga pasyente taga Bacolod kag pati gani ang mga taga Negros Oriental nagatupa man sa sining nga bulungan mo.
ang pamangkot kon bala makaangko na gid man sa ospital Bacolod. Nasabat na, ari na. Tangod ang balita mga kaaksyon nga sumunod la sa mga lamang hapon. Ang hagna nga amo ini ang balasihan para tukuron ang hospital sa Bacolod na aprobahan na sang pinal sang Senado. Third final reading na ina. Bot sa lingon ang masunod nga matabo sa niya maka-aksyon dalon nili sa lamisa ni Presidente Rodrigo Duterte agod permahan bilang isa kakasuguan. Daw kadasig lang no kay nagligad to nga adlaw lang ginreport nga na aprobahan sa second reading subong third reading na ho. Daw kadasig lang ba? Bala mo nagapaning hamot ng eleksyon mo. Oo, nag-aaso-aso na ako sa mga linuto pa. Ang 2022 nga eleksyon. Pero may antalanan na importante, madayon. Ang ato sila maginahandom sang kalabanan nga Bacolod noon nga makaangkon sang kaugalingon nga hospital. Tikon mapermahan na ni Presidente Rodrigo Duterte. Laban-laban nga sa labing madali nga panahon. Pwede na nga pagasugdan ang construction, pwede na nga pagasugdan ang pagtukod sa di Magatawgon nga Bacolod City District Hospital. Ang Senado ti may ginpain na ding kwarta man, may ginpain na ding pundo. Sobra man to nga sa bilyon. 600 million pesos man. Ang ginapain niya nga kaugalingon nga pondo sang Senado. Kadalakip ini sa 2022 General Appropriations Act sa idalom sang Health Facilities Enhancement Program sang Department of Health. Ginasiling ang hospital may state-of-the-art facilities, may dekalidad nga serbisyo sa mga pigado, yaw di ha? Lumayo pamatian ni mga amon eh. Pero way pa ni Piho, way pa mga sugod mo, way pa makasugod sa operasyon, mapagani construction. Kita nga mga ultimo nga mga tawong ari diri sa Bacolod, di na kita magpadaso-daso pati sa galayon ha? Way pa magtupa mo. Inita na mga baga depende pa kung maumpisahan agad ang operation sa sading hospital. Habin soron perminaton ang halos tanan nga ginatukod nga hospital labi na sa lugar ay sa ka-highly urbanized city pareho sa syudad sa Bacolod. Ginatikal gina perming ginatikal gina sang mga tao sa likod sa sading proyekto nga ang serbisyo kampyon manami. Pero kung kaisa nga katabo mga kaaksyon kalabanan, maligaran sang pila kabulan o kung butang ta pila katuig, ara nagatinuhaw mga kaaksyon, nagatinuhaw ang mga isyo, ang mga problema. Ang mga makaluluoy ng mga pasyente nagayamo o nagareklamo. Alabi na ining pagtratar bla sang pila ka mga doktor, nurses, akon attending physician. Hindi man kahit tanan, puro hindi kayo malakawan, may ara ginareklamo nga amuning pamatasan nila. May suplado, may suplada, may buringot, may bingit, may kutos, may ara permi nagapamarugso. Una sa balita, una sa aksyon. Tamo ni nga sahi sang batasan sang mga yara sa ospital, hindi man tanan. O may ara, gid kay kadamo-damo na sa mga reklamo ginapadangat dari permi sa Aksyon Radio Bacolod. Labi na sa mga ospital nga napaidalom sa gobyerno, man public hospital mo, kung iya ka gobyerno, public hospital, ina mga kaaksyon. Kung private naman, ginasiling man ngati, mayad-mayad ang pag-amuma sa mga pasyente, kay man, mayad-mayad mas bulsa, mayad-mayad man ang balayaran nyo sa ulihi. Kita makaaksyon dapat mangin mabinantayanon kita. Kag kung may reklamo, dapat ireklamo nyo. Di nyo pag patiner lawas nyo kung para sa inyo hustong ginareklamo nyo. Hindi ka mo magpadaog-daog. Kung para sa inyo, sala ang pagtratar sa inyo, ipikibato nyo sa nagana matarong.
Bacolod City District Hospital, San Ogid Sugdan, diin nga lugar sa Bacolod ipahamtang. Man may pilak bilog tuman nga lugar, kundi ko magsara do may 4 or 5 ka mga lugar. Nga ang propiedad, ang duta nga tukuran sa donasyon balanggali sa syudad Bacolod. Libutan yung Bacolod City, nadamo din sa mga bakante nga mga luti. Ang mga tag-iya sa mga ka-aksyon, may mga kaya-kaya man. Kaya man napasalamatan talang na may mga tao pa, may mga anggaran pa nga mga personalidad nga nabalin diri sa aton sa nga syudad o kon probinsya nga nag-decide sa pag-donarya sa nga ila sa nga property para mapuslan tukuran sa proyekto sang gobyerno para masakayuhan sang mga tao. Mayara dara kuno sa area sa Barangay Bata. Mayara sa Barangay Mansilingan, mayara sa Barangay Filesa. Doon namin. Okay, sige. Ano na dula, seconds lang ato sa nga ang ako sa nagaling nga headphone dia. Okay lang. Damo nang pila ka mga lugar mga ka-aksyon ginapilian. Although ngati don't know kung mayara sang napilian na ang ato sa nga syudad. Ginapilian siguro number 1 mga ka-aksyon malapit-lapit dapat sa city proper, no? Kahit Bacolod District Hospital mo, dapat komportable man ang Bacolod nun, di mabudlayan, hindi malayo sa iban mga ka-aksyon. Di kung Barangay Bata, okay man. Kung Barangay Masilingan, okay man. Doon na mention, mga di ring barangay pahanukoy mo. Doon may area man da nga posible, tukura man sa ring hospital nga iga-dunar man mga ka-aksyon. Nami tani kung dari sa may downtown area, why na di lugar, why na di lugar, dara tani sa dara sa reclamation area kada lugar na kali kay banti siguro private na. Hindi guro suato do hindi bala angayan nga dara ibutang ini Bacolod District Hospital. Bantayan ta mga ka-aksyon, good news rin para sa aton nga Bacolod nun. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang pagbanghawan sa mga drainage system sa Bacolod wala pa maumpisahan sang CDRRMO bangod sa natabo nga pagtaas ang kaso sang COVID-19. Pating pagbanghawan sa kasubaan sa kanal sa Sapa dari sa Bacolod City mga ka-aksyon apektado bangod sang COVID-19. Siyempre ang mga tao na karon ang lugar na karon abi butang tabi ang lugar da mayara sang tao nga nagka-quarantine da close contact sa nag-positive kag kibot ka na istorya mugle imbes makapanghawan ka pa ngaman ka na lang pati ang papanghawan apektado ho. Amo ni sa mga balita nato sa Bacolod City Hall mga ka-aksyon. Araw pagkidibal sa nga balitang politika sa Bacolod. Amo na ginasiling naton nga amat-amat na nga nagasingke, amat-amat na nga nagainit mga ka-aksyon. Nagabaga-baga para sa 2022 nga eleksyon. Pero sa mga nagahangla kag nagapabangkot blada sa gihapon kun bala, si Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer ayhan may plano para magsunod man sa senaryo sang politika sa Bacolod kag magpapili sa lokal nga posisyon sa syudad. Ang sabat sa mga ka-aksyon wala na, tapos ta, natuldukan na ina. Wala na sang tsansa mga ka-aksyon. Bangod sa mga adlaw, mismo si Vice Governor Ferrer nagklaro sa nakatapo sang media nga nakadistino sa Kapitolyo Provincial nga tapos na ang istorya angot sa ginasiling plano nga pagkapili niya sa Bacolod. Ang rason sa mga ka-aksyon bangod ang petsa sa deadline. Ang deadline sa pagsaylo sang rehistrasyon sa Bacolod
tapos na. Naglipas na. Bangod ang Mayo 9, Mayo 9, 2022 ang eleksyon mo. Te ang May 9, isaysay ko sa inyo sa karon kun nga nag May 9. Ang May 9 tapos na sa mga 2021. Te isa lang bot sa Legon City. Si Ferrer Makaakson di na pwedeng malabot ang requirements nga at least 1 year resident sang lugar nga papilian. Sa mga nagalaom da nga galaom sa lagyapon nga si Ferrer mapapili sa Bacolod. Asa ba na no na. Kundi pwede lamang saya magsuporta sa kandidatura sa isa sadto kataga-probinsya nga nagsaylo sa rehistrasyon sa Bacolod, wala sang liwan kundi si... contest ba? Albi Benitez na ginasiling 98%, pero kung ako pambalon, masiling ko ya nga 99% na gid nga magpapili alkalde sa Bacolod nga may 1% pa na nga nabilinhaw. Ito ginahulat na pa di. Ang formal nga pag-file niya sang kandidatura sa bulan sang Oktubre. Amo nang nabilin nga 1%. Hindi mo matawag kandidato ang isa katawo kung ay pa maka-file sa iya sining nga Certificate of Candidacy. Ano pagid nga nakasiling kita 99%. Sa isa ka lugar diri sa Bacolod mga ka-aksyon, sugiran ta kamo. May ara na sang campaign jingle nga nabatian. Gen record na gani ya. Halos tapos na gani ang record sa di. Nabatian na gani. Anong tono, anong linyada? Albi para alkalde, Albi for mayor sang Bacolod. Ara na halos humana. Ano pang boselingon sina? Salang boselingon na. Albi versus Bing nga Sambuwa, go na gini. Ang pamangkot amoni. Sino ang mga muti? Sino daring podyoton sa tangkungan? Kag manghampol sang kasla pagabot sa Mayo 9, 2022 nga eleksyon. Si may magsaka na naman ni sagdanan bla. O kung may magsaka sa building ka magsinggitan. Tangod ang iya kandidato nga ginasuportahan, Pierre Dino. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang nga DOH nagpalayag nga hindi pa third wave sang COVID-19 crisis ang nakatabo subong sa pungsod sang Pilipinas. Ano ni nakatabo ya kundi third wave? Special shopping hours sa mga senior citizens ginaduso. Nga iduso ta pa niman. Nagawa nyo bala damo na sa mga senior citizens sa mga lalagaw Ayan kaluoy na lang bala. Ano mo ni mga senior citizens sa mga ka-aksyon naton? Boring man ni maghalas sila katiner sila sa dengga puluyan. Mga senior citizens niya nga mayara pa sang ikasarang sa paglagaw ha. Namo galalagaw subong Pero di okay man Special shopping hours. Kung silingon hatagan sila sang oras na pwede sila magka-shopping. Ang mga kabataan subong garantadiman no hidlaw na sa pagkasunod sa mga dalagko nga may establishmento. Galing hindi kaya kasunod kang kabataan subong no. Ano bagay kinamunuhan taragid man ang hilanat sa pamulitika sa lokal sa nasyonal grabe pagidyaho. Kung diri sa lokal hilanat lang, sa nasyonal mga ka-aksyon may hilanat na may kulibra pa. Grabe mo, sa nasyonal ang balita mo ni. Ang ruling political party, kag amo man yung partido sa administrasyon, basta gani partido sa administrasyon tumatik na ang tawag sina ruling political party. Kaya mo nang automatic nga naga-dumagnet bla. Automatic nga nagadamo man ang mga miyembro.
Ay kontentong mayo nga partido maka-aksyon ini mga DMDT nga mga politiko ho dito Braslamo. Din mayo dito ta. Oh. Ang ruling political party amo ang partido sa administrasyon ining PDP Laban. Ala, daw nabutang subong salang-alang haw. Anong ginalindan siri? May pila ka mga miyembro kang opisyal. Daw ginait sa puwera sa mga meetings. Una sa balita, una sa aksyon. Ang balita nga sa mga hapon sumigabong, si Negros Oriental Representative Arnie Teves. Nagtinguha siya nga iduso ang adjournment sang PDP Laban First National Council Meeting. Una pa lang nga National Council Meeting, pero ang gwaya daw naghalo-halo na. Ay hambal ni Teves mga kaaksyon. Ini nga meeting, wala gin pabalo kay Senador Manny Pacquiao. O, rin nagawa ng ngalan ni Manny Pacquiao ho. Ano ba lang tindog sa ni Manny Pacquiao sa PDP Laban ho? Isa sang pinagkataas nga opisyal sa PDP Laban sa Manny Pacquiao. Kaya hindi, basta-basta hindi ni masi-assist Manny Pacquiao. May boxing pa ni sa bala sa maabot nga bulan sa Agosto. Sikat na sa gadaan, maduwagan bang kasikatan niya? Kag, maduwagan bang kwartaya eh? Una sa balita, una sa aksyon. Kung waay lang bang COVID-19, siguro sa Manny Pacquiao na pabakulod naman mo. Kag nanagtag naman tag-1,000. Oh, sino ba mareklamo to man? Wag ito sa reklamo kapag papadagtag ni Manny Pacquiao sang tag-1,000. Pero atong nagpakilala ang apelyido Marcos, nagpadagtag man to siya sang kwarta nagpadagtag sa mga kagabitan, inisyuhan to siya nga aman, di to mayong background ya, na nagpanghimunong to siya. Tis Manny Pacquiao ya, sa una no ba ng iso Manny Pacquiao? Sugal, inang manok, nga bulang bla. Si Manny Pacquiao sa una, kibot ko, nakita ko, nagbakal manok, tupad balay ko. Ang tupad balay ko sa una, dira sa may barangay Tangob, sa likod lang spiyak sa pabla. May lapad-lapad na nga manukan. Kinakasulusid-ing ko, may nakatimbre sa akon. Ling marlang tawab la to, kung sinutong tao nga nagabakal manok sa unahan ho. Nagakalo pabori, nagashort lang. Di dugay na to. Inatapos naman to, kay daw ay naman Diyos no naman subong. Si Manny Pacquiao tutok na concentrate na lang sa iya sari pamilya. Balikantang balita sa PDP Laban Black kay to man ni katalulupang don mo. Una pa lang ning National Council meeting. Naglain bot din ni Teves. Ako agad yang silang lain bot ko sa saling meeting ni. Uwain nyo ginpabalo si Senador Manny Pacquiao. Nga uwain nyo ginpabalo si Senador Manny Pacquiao, acting president sa partido. Uwain nyo ginpabalo sa meeting. Hari na ho. Patamat na nga nag-osbong daw. Patamat na nga nagpanimaho ng isuhanay politika sa nasyonal. Nasyonal nga level ni sa. Songguranay porsyon na dig. At sa ulihi, ang bantayan nato ba si Top Andy, si Pakanay, Bong Kaganay. Ang resulta, bangguanay, engkwantrohanay. Di bla mo na yan responsyon sa Pilipinas mo. Una sa balita, una sa aksyon. Tanong natabo haw nga nagsunggod si Teves haw. Pagsugod sang meeting mga ka-aksyon, dito na giniwat sa Cebu, pero ang iban Zoom. Si Teves nakigbahin sa meeting via Zoom. Kung sa lingon waayang physical yung alawas sa online lang. Tingala si Teves, dugay ng hambalya, dugay ng pagtukib sang babaya. Kaling nga daw ay kung nilag na sa pakban. Igo murahon sang gin-check ni Teves mga ka-aksyon, nga daw ay sa nasapakan, gin-mute glisa, waya makita. Daw ang gwa sa meeting, daw nagbinata-bata sila ho. Daw nangimabaw na dali ang ginatawag nga is nabanay porsyon. Naglain pag ang buot ni Teves mga ka-aksyon. Sang nabalaan niya gin-mute sa mga ka-aksyon. Hindi gali ko mabati ako, gin-mute niyo ko. Ang siling ni Teves daw gina-bypass niyo ko haw. Ano nini nga katabo sa partido ta? Balya. Ang balya, kung basihan niyo ang Article 16, Section 6. Nagasiling da nga siya bilang isa ka Secretary General, busiling ngote, Sekjen kasangga
partido, daw ginatsepuera ka. Sila nga dapat sa pakunyuman ko. Ang malain pagidi ay dapat kuntani kuno nakapirma ni siya sa ginserbi nga written notice. Sila nga awal ako permahaw. Sila nga rin pa kuya, buhi pa ko, hindi pa naman ko incapacitated. Nga hindi ko maintindihan sa mga katabuhaw. Dapat ako nang mapirma kag hindi ang ako nabiyan nga si Melvin. Ti ang ginatumo dyan nga si Melvin, ang Deputy Secretary General nga si Melvin Matibag. Hari na ho. Ang susunod na kabanata ato ni abangan. Kung sa mga Tagalog pa. Amo ni ayhan ang sugdan na sang pagbungkag sang pinipilaban. Na ang pinakamataas na nga leader, temo si Presidente Duterte. Akon matabo ni maka-aksyon, madayon blaning ginasiling plano ni Pacquiao nga pagkandidato presidente. Bisan sin opang inkwentrohon niya, pasi kon si Pacquiao ma-inkwentro gid. Kung si Pacquiao magpapili kag si Sara papili man, manlaban ang gwa sa mo ni. Kadlawan ni sila sang oposisyon nga man. Matumbo-tumbo ginis kalipay ang taga-oposisyon mo. Ay si Pacquiao kasi Sara pareho niya kaalyado sa administrasyon. Pagluwas kung si Pacquiao mismo, mabiya kag magtukod siya sang kaugalingon niya nga partido. Masarangan na ni Manny Pacquiao ya. O kung ba siya magsaylo siya sa ibang nga partido. Sing una lain man ang partido ni Manny Pacquiao mo antes sa nagsaylos PDP Laban. Amo nintindog ni Manny Pacquiao, masarangan niya ni patukod sa kaugalingon niya nga partido mga kaaksyon. Pero kung sila nga duwa kontrahanay magkaalyado, po nagpuda ginis kalipay ang oposisyon daw. Ayaw na bes ang oposisyon diri ang makabenepisyo. Ay ang boto sa mga sumalagdag sa administrasyon matunga na. Di mo na masulido mga ka-aksyon na kaalyado sa administrasyon si Manny, amo man si Sara Duterte. Ang matabo ng iban kay Sara, ang iban kay Manny. Pero ang oposisyon niya, bangin sulido na, daw bato na katigang ilang sa nga boto ay han nga magkuha. Ang resulta, daw oposisyon Magsiling daw oposisyon, sinong laban-laban presidente, Robredo. Una sa balita, una sa aksyon. Ang isa ka senaryo diri nga maayo man Kung si Sara magpapili presidente kag si Manny naman vice presidente, o kung si Manny presidente si Sara vice, damo sa nagasiling eksperto nga way na sang pinakamabakod nga tandem kundi sila. Sinong laban-laban nga may enkwentro ko na mo nga senaryo? Si Robredo presidente, ang vice president si iban nga tawag Strileng ko no? Trillanes Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:19, Aksyon Radio Philippines Standard Time, dasig oras na ba? Ibalong tayo nga ito sa observation report sa patrol, himulsuhan tang sitwasyon sa Bacolod City, Subong. Importante ni labinigid ang sitwasyon sa trapiko. With Aksyon Alvin Guava sa patrol. Aksyon Alvin, mayong hapon, please come in. Aksyon na Marlon, ang laragbay karon sa syudad sa Bacolod kung dalagan sa trapiko ang pagkahambalan. Kung nag-aamat-amat naman sa paggagawa ang mga empleyado, amat-amat naman aksyon na Marlon na dagsa ang mga salakyan di pasahe ang mga pribado nga mga salakyan. That includes na ang mga motorcycles nga amat-amat naman sa dalanon sa sining tinion. Ang dalan sa Burgos aksyon na Marlon particular ang area sa barangay Villamonte umpisa dira sa area sang Chinese temple going sa northwest east ang makabatsyag na sining hapon sa paggutok sang dalanon. May iban nga mga salakyan sa karon, especially kung ang mga salakyan di pasahe going sa area sang north portion sang syudad sang Bacolod.
sa karon aksyon na Marlon maka-experience man amat-amat sa pagkagutok sa dalon partikular sa dalan sang circumferential. So ang daragway man sang traffic sa syudad partikular ang Bacolod City Public Plaza nagagang downtown area action na Marlon medyo manageable sa mga miyembro sa Bacolod Traffic Authority Office possible sa sining tinion while lang iban man nga mga kauturan naton going south passing through area sa Araneta kung halin ka sa south going diri sa area makabatsyag jutay sa pagkagutok sa trapiko kung magalabay sa dalan sa Araneta particularmente nadara naman sa area sa dako nga mall action Marlon along area naman sa barangay Singkang Airport. Now nagpakigangot man kita action na Marlon kay Mr. Shelito Sevilla ang traffic control man sa Bacolod Traffic Authority Office yari ang iya sini nga pahayag. Actually ang sa downtown area ta medyo hindi man kini nga bugadan sa lakyan ang aton nga pula nga mga area ang pagkadto sa ang sa Lucas pagkadto sa norte ang side tabi. Oo. At ang mapula ang papluwing naman pagkadto sa south medyo yellow tatro manageable. Ang sa downtown area kaya medyo Oscar Kilo lang ang kwan going sa aton mga salakyan. Yes, ang isa sa mga nakita namon subong hapon ang downtown area it seems na medyo manageable kaya daw pumunta sa mga tanggoy ko sir. So, plus ang kada gali sa aton nga kwan sa downtown ara sila alerto ang aton mga tanggoy ko, mga traffic enforcer ta sa mga parking sa may Bonifacio, inaksyonan gid ang kwan kay pangwana sa mga parking sa Sikol. Ang Bonifacio at Gonzaga kag Misuriaga. Yes. So, Aksyon na Marlon kabahin gid lamang ini sang pahayag ni Shelito Sevilla sa din sining hapon man aksyon na Marlon kung magalabay ikaw sa dalan sang Palangka Road nagaamat-amat naman bantay ang pila nato nga mga kauturan partikular ining Highway Patrol Group nga nagabantay man sang dalagko ang mga trucking at the same time nagalabay kag nagabantay man sang mga iring drivers nga nagadala sang motorsiklo nga wala sang helmet kag wala bit-bit sang ila sini nga rehistro. So for action na Marlon namaning pila kadalano sitwasyon sa dalunon sa syudad sang Bacolod. With action Nixon Tahom ang kaaksyon nyo aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat sa report na aksyon na Alvin Guava. Oy, ang mga Pinoy mahilig magkape sa aga sa hapon kung kaisa tubtob pagani maggagabi mo apang masabi nga reklamo sa pagsaka sa ginasading nga acid o kung ba sabi nga pagsulat. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Let's go. Okay, sa ilog kita sa gamonitor sa live stream si Alex Fuentes approve. Dorcas Magtulis Ginabo nagapamati kami diri sa Porok
Alang-alang Tapong Polopandan. Alright, Francisco P. Munoz. Aksumalon, good PM, bangkot lang ta sa LGU sang Takuling. After matapos ang 10 days na quarantine sa Manila, ang remaining na 4 days home quarantine na lang. Wala man may sabat sa page sang Barangay Takuling. Okay. Try be sa Bacolod City PIO, no? Siguro laman mayara na nga naka-assign, no? Sa pagkasabat, no? Sa Francisco P. Munoz, no? Okay, 10 days sa quarantine sa Manila, ang remaining na 4 days home quarantine na lang. Sige. Try lang Sir Francisco sa FB page sa Bacolod City PIO, no? Sige, kay try manabon karon pabangkot dapat pamangkotan sa Lovely Kaluyo Hosol Sakari. Watching from Manila, keep safe, God bless. Manjo Biarneho, mayong hapon ak Sumarlon, monitor kami, Leog Kotamyaw, Abdul Bokol, Omanya, Sang Pakol, Bago City. Elizabeth Malakagamala, God bless. Okay, more power to ARB. Si Ana Sinoro, good afternoon. Mga ka-aksyon, good afternoon. Okay, Andrew Warites, Andrew Juanitis, good afternoon. Si Kati R. Calatrava, good afternoon. Totoo lang di Alex Jr. Monitor ko din si Imo Prea. Happy belated birthday, Gli. Kay Totoo lang di Alex Jr. Okay, sa Provincial Capital. Melchorita Ferrer, good afternoon. Si Ana Sinoro, good afternoon na. Halong tutanan. Taga La Carlota, taga Lagranha, si Jane Neo Kagtiteherdi, pasaway nga bata. Ali kay Ana Sinoro, Ronnie Revelio from Central Maaw, Bago City. Alex Amonteza, rock on. Welcome aboard sa programa mo, Sir Liwat. Okay. Jane Eter Jaime, mayong hapon, Action Marlio, great sa mga Jaime, Palata, Eter, Evangelista Moreno, Medes Tamayo, Roberto Family, sa Barangay Tanawan, Kabankalan. Amal niya Alex, palong ko lang tamyawa. Vanessa Embeyo, sang Minnesota, Mrs. Alvarez, sa Maragay Tangob. Mama Jenke Dialagdon kag sa familia Dialagdon apil sa Pandanon DSB. April Joy Buena Flor Gaston, good afternoon ak sa Marlon o sa mga Gaston family. Dara sa Porok Mahigugmaon, Barangay Tangob. Barrio Garay, good afternoon ak sa Marlon. Always monitor lang kami sa Pandanon DSB. Joval Trinidad Araman, okay, monitor sa Kabankalan City. Thank you. Nanding Villaren, okay, ambalya. Si Homa Lumina, good afternoon man. Amal ni Joval Trinidad, regards to Sir Action Alvin, wala Malaysia, Grava. Jan Vicente, hi sir, pakigreet lang family ko sa Himamaylan. Barangay Karabalan family Vicente from Jan Vicente of Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz, Salamat. Ana Sinuro bayong hapon. Richard Ait Pacheco mayong hapon. Aquarius, maldita ako, happy blessed birthday, Aksumarlon. Thank you Aquarius, maldita ako. Liz Villa Trias, hi, good afternoon. Trexie Ebosio, gamon ni Turman. Okay, thank you. Iba na, balikan taraman dugay-dugay. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe.
Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na niya'y saan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ibalawang taon ng detalye sang balita ni Aksyon Art ay hopon sa Bacolod City Hall. Temporaryo nga nagdala sa Bacolod City Hall. Bangod sang pagsaka na naman sang kaso sang COVID-19. Ang kaso sang COVID-19 sa Bacolod kag Negros Occidental nagasaka nubo siya. No? Why san unay hamatabo nga magnubo lang nga magnubo man. Sa probinsya nagligat o pasalamat ganubo bumalik naman sa pagsaka subong saka naman gani mo. Kaya bagod man sa ring pagsaka sang kaso sang COVID-19 diri sa Bacolod pagpanghawan sa mga drainage systems Bacolod apektado man ho. Aksyon Radio City Hall Report. Detalye sang balita halin sa Bacolod City Hall with Aksyon Art ay hopon Aksyon Art mayong hapon please come in. Correct Aksyon Marlon ang ginmo no mo kaya mula sa buong ang concern ni Mr. John Marie Vargas as we expect sang pagsulod na sang tigululan ba na? Kay supposedly ang plano ni Mr. Vargas, ni Executive Assistant Vargas, kaman kapatigan yun na sang pagpanginti o pagpanghawan sa drainage system
sa palibot sa Metro Bacolod. If you remember, gani ang plano niya sa itong i-utilize. Atong daan lang ang sewer jet nga mo to ang temporarily nga gamiton para sa sining nga program. No? Kay ang bago nga sewer jet, kuan na subong mo, serving na nga mo ang ginagamit para sa pag-disinfect no, sa mga mayor na merkado. Ang problema, Action Marlon, kitito sa Gunson na kasi man nga porte kataas ang cases sa COVID-19. Amo nang reason nga ang iyang sining nga mga personal do halos way man paway kay ang gamiton kontani o utilize para sa sining flood control program. Amo ini ang na-assign sa disinfection team. Sining niya una naton dito kita nagtutok sa COVID. Although sini lately do nag-nubo-nubo jutay pero double digit ihapon kag isa pa gid subong sa niya sini nga problema amo ini ang kakulang gid sa pundo o kon budgetary requirements kay ti damo Action Marlon namo sa maging remember tamo to sang gin iban o kon gingamitan mo sa pundo sang CDRR imo yari si Mr. Jo Marie Vargas ang cluster head sang mga talatapan. Nagsaka ang atong kaso sa Bacolod, so kakunting magyanta ni didikit para sa cleaning. Waya na yung tungkol nga ang disinfection ng musbong, wala to. Hindi na dyan magwanta. So naguba niya ang plano naman. So we have to wait for, una-una mo na yung COVID nga situation. Waya na kupundo. Actually, kaysa ako malala pundo na kuha. Okay. So why nakupundo actually di lang na naubos halos ubos na pundo. Ubos ang gani, no? Kasi nagpadugang ko sa medical team na mo ito na amo ni extraction team nagpadugang ko. So ang amo na ang kabulayan na labon na higot kita sa COVID niya operation. Ang Action Marlon palayag ni Executive Assistant at CDR Rimong Cluster Head Jo Marie Vargas. Ang ka-aksyon nyo, aksyon at pahihupon o nasa balita o nasa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ini nga bahin dala sa aton sa kaluwan sang vitamin D3 sang life extension. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Dos ang tag na subong nga hapon mga kaaksyon, nagaperma Executive Order number 21-27 Series of 2021 nga nagapalawig naman sa implementasyon sang Modified General Community Quarantine MGCQ sa Bugos nga Negros Occidental hasta Hunyo 30 sa tuig 2021. Extend, no? Ang MGCQ mga kaaksyon na mo ng pinakamalawig na quarantine status nato nga ginimplementar diri sa Negros Occidental. Kay kapila na ni si Governor Bong Lacson mga bay sa national mga kaaksyon kon regional lang niya daw okay daw permeya approve sa regional nga interagency task force ang ginapangabay sa mga local chief executives diri sa Negros kay sa iban sa mga probinsya sa Region 6. Pero galing hindi man busilingon nga kung aprobahan sa region i-implement insigida kay maagi masaka pagidis pinakababaw, pinakataas to dito sa national. Amo nang pinaka-last desisyon halin sa national.
ang nasyonal waya mag-approve. Kaya mga ginset sila nga mga classification nga dapat labuton. Tiwa ito madayon ang ito nagligad bla. Kaya mantik gusto tani sang ato sila pila ka mga local chief executives. Na masaka-sakaan, maulo stricto pag-awang quarantine status naton, pangod sang nagadamo nga kaso sang COVID-19. TMGCQ, sunod na pinakabataas, GCQ, General Community Quarantine, po, why ito maaprubahan? Dawagin ba, why naman lang ganito, yagin, ano ni Gov mo? So, rin na lang, sige na lang kita, MGCQ kita gyapon. Modified General Community Quarantine. Kung ano mga ginadumilian subong, mapadayo na siya. Same gyapon ang implementation mga ka-aksyon. Ginahulat na pa kay pasi kung may mga pagligwat sa pila ka adlaw. Pero munang hulaton ta kay ang desisyon sa nasalin na magahalin gihapon dito sa national nga level. Ano pa ng balita sa bahin sang provincial capital? Ang ginatawag na PRPD project. Amo ng Philippine Rural Development Project, Provincial Project Management and Implementing Unit. Nag-release mga ka-aksyon sang cheque. Subong nga hapon, pagiman kay Governor Robong Lacson, mga 2.4 milyones pesos para sa Caridad Hog Raisers Association sa Hacienda Caridad Barangay Luna, Sunan sang Cadiz. Kabahin na isang first trans sang ila sa enterprise. Caridad Swine Production and Marketing of Pork Products. Si Gov Lacson kina sa may provincial capital, amagin ang personal nga nag-turnover sang sining cheque makakson sa officers sa mga opisyal sa sining asosasyon. Ang Liga ng mga Barangay sa Pilipinas, mga ka-aksyon, Negros Occidental Chapter, na ginapamunuan subong ni Provincial Board Member Jovi Pipilio. Nagbaton man sang bulig pinansyal, 3 million pesos. Halin man sa gobyerno provincial pagi sa ka-Governor Bong Lacson para ini sa Anti-Drug Abuse Education, Information Campaign, and Rehabilitation. Kag ang technical support sa implementation sang Barangay Drug Clearing Program sang Philippine Drug Enforcement Agency akon PDEA. Subong man nga hapon mga ka-aksyon, si Governor Bong Lacson nagpanguna sa Provincial Development Council meeting sa Social Hall sang Kapitolyo Provincial. Opo diya si Provincial Planning and Development Coordinator kag Secretary sang PDC nga si Dr. Baralina Sanugal, iban sa mga council members via online. Ano ang resulta sa saring meeting? Ang council nag-approve sa pag-create pagtukod sang subcommittee on power and water sa idalom sang Council's Infrastructure Development Committee. Ang 2022 Annual Investment Program gin-presentar man kagin aprobahan sa amo nga pagsinapol. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Amo nang mga nagkalahinabo nga mga events, aktibidad sa provincial capital. Amo to kay ina nga pagkakanto ko sa provincial capital. Tuman kasako to si Governor Bong Lacson kadamo-damo sa mga activities nga iya sa nga ginpatigayon. Ari ng pinakabago kag pinakaepektibong herbal supplement Evergreen Herbal Capsule nagabulig limpyo, nagapabakod ka nagabalanse sa mga sistema sa ato sa Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang balita sa patrol aton balikan pagkatapos kinlamang sini.
Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang medical doctor. Ako ay Okay, balikan tayo nga to sa mga nagpadala sa mensahe dugang ho. Si Toto Balulot. Okay, mayong hapon, Akson, great ko lang, pamilya kuda sa Escalante City. Oh, sa Escalante City. Okay, thank you. Araman si Eric Herrera. Good afternoon, Akson Marlon. Watching have a blessed Monday. Nelny Realista, good PM Akson Marlon. Monitor lang di sa balay. Thank you, Nelny. Thank you, thank you. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod na mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Ikaulog na na'y Sabisan ano nga kaintangan Responsable ang pagbalita Kagaya na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Pagdayon Action Radio, salamat sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, palasang ginadampigan. Pagdayon Action Radio. Pagdayon Action Radio. Pagdayon Action Radio. Mag-DTX. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa Sereng Bahin, balikan tara ang natipon nga mga balita sa ato Sereng Patrol. Sa balikman nga report ni Aksyon Alvin Guaba. Si Jan Acosta, nagabaritor sa Senegid nga Matarion. Kay Toto Jan Acosta. Salamat kayo sa paggamon sa Patrol, Aksyon Alvin, sa balik report, please come in. Aksyon na Marlon, umpisa alas 12:01, 12:01, June 1, o kung sini nga kagahon, liwat nga balik sa normal ang biyahe sa mga roll-on and roll-off vessels na lakip na diri ang mga fast craft. Matapos gaging lift o kung naging temporaryo naging kakas ang suspension sa inbound travel sa pakadto sa area sang Dumangas kag Iloilo City halin diri sa probinsya sang Negros Occidental o kun diri sa siyudad sang Bacolod. Ni man ang gin-confirm sa aton kagina ni Chief Petty Officer si Louis Campaner sa din sunu sa iya nga karon sa kaagahon ang mga kauturan naton nga magabalik o magapadulong sa area sang Iloilo ang mahimo na makatravel. Butsing ganon aksyon na Marlon ang mga regular nga mga pasahero por kag nga iban pa mahimo na makatabok sa kadagatan nga wala sang sablag matapos nga ginkakas o kun ginlift ang suspension. Inibasyo man diri aksyon na Marlon although ginabisuhan ang tanan nga mga pasahero nga mag-observe sang minimum public health standard na nalakip na diri ang coordination of course ang respective local government units base man sa mga travel requirements kaangay sang pagpakita sang ila sining ID kag iban pa nga mga balido nga dokumento aksyon na Marlon. Ari ang pahayag ni Chief Petty Officer Louis Campaner. Ang isa talagang sabi balik lang yapon sa dati na nanatang ka ID na malang nga sa Western Visayas ka. Sa Ruro ganun rin ID man nga sa ko sa Western Visayas. Sa karon sir, nagpasakop na, nagpadala na sang intensyon ang mga fast craft starting tomorrow, makaumpisa na sila sa pagbiyahe. Wala pa siya nang tasa din sa mga resume trips. Wala pa. Ay, okay. Aksyon na Marlon na kabahin sang ila sining pahayag ni Chief Petty Officer Louis Campaner. Way pa so far nakapasa sang ila sining travel intention ang mga fast craft. Kaya mga fast craft sa karon aksyon Marlon kalabanan ato pa dito sa Iloilo aksyon na Marlon. So lauman buwas sa aga at is mag-umpisa naman ang biyahe sa aton sining mga sakayan
pandagat. Report sa patrol ang kaaksyon yung aksyon. Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat sa report sa patrol with Action Alvin Graba. Ayaban nga balita nga way malubutan tuto karon sa Action Firing Line las sa 7 tubdo balas sa 9 with Action Brian Morden. Hybrid COVID variant. Bago naman hybrid daw sapat no. Dito naman si Vietnam. Grabe galain na gid ang dalagan sa bungsang kalibutan naton. Hybrid, amo nang pinakadelikado, gid. Airborne, pag amo na action hands, inaguro, lawas ng tao, putso na. Diba? Putso na, isabong face mask palang face shield, gloves, kag sa mga ara sa hospital, nag-attender sa mga COVID-19 positive PPE, personal protective equipment. Guro mga tao, amo na sa ulihi, kung mag-airborne, hangin mo. Makita mo na sa hangin? Hindi Ang social distancing ay ang distancing, why na social? Distancing na lang gid. Hindi maintindihan guro no, kung mag-amo ng airborne no. Delikado. Pangamuyo na lang gid, number 1 gid na. No, pangamuyo na lang kita. Alas 5:57 magasunod na aksyon. Balita Evening Edition upod kay Aksyon Dale Salazar. Action Reports Afternoon Edition magabalik buwas ako naman. Aksyon Marlon Henovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, aksyon!